Sa number 2, wala sang saka sa plete sang eroplano. Iniapasalig sa Cebu Pacific Air sa tunga sang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo karon. Madamo na ang nagabiyahe liwat sa karon nga nagtahaw na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod sa Corporate Communications Director sa Cebu Pacific Air nga si Carmina Romero, sa subong may 6 na sila ka daily flights nga Bacolod, Manila kag may tag-isa ka flight nga pa Cebu kada adlaw para lang makater ang mga pasahero nga nagabiyahe. Bulan sang Abril, nagbalik na ang ilang 100% pre-pandemic domestic capacity kag isa ang Bacolod sa mga nadugangan gilayon ang number of flights kay kadamo sang pasahero. Pati international flights amat-amat naman nga nagabalik. Sumugod July 1, may twice daily na nga flight nga Manila-Singapore, once daily ang Manila to Sydney, Australia, kag once daily man ang Cebu-Seoul, South Korea. Dugang pa ni Romero nga sa pihak sang dako nga saka sa presyo sa produkto petrolyo, wala naman sila nagpasaka sang plete sa eroplano. Because of this initiative that we are now using fuel-efficient aircraft, mas maliit ang konsumo niya kaysa sa mga lumang eroplano. So, mas konti mo ngayon ang nakukonsumo namin fuel and we get to keep airfares affordable because that is our commitment. We are a low-cost airline. No fare increase. None.